Patawara ako. Papangula ko na ikaw, ginihigugma. Hindi na, pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga, nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ako sa imo? Nga ginsilutan mo ako sang amo sini? Apang sa gihapon, hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kun kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina, paghahataga namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Loren, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Sa tanan nga oras. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me. Wala pa nakabalik si Usta nga nagpahibalo kay Senyor Artemio nga ari ako diri. Siya na lang ang akong solo nga paglaom. Kagkabay pa nga mabuligan niya ako. Berting! Ay, Usta! Oo, te, ano kuno? Ginahulat ka na niya sa iya librarya. Ay, salamat. Sige. Kantuan ko na siya, Usta. Magbunggo ka, Berting. Salamat, gid senyor. Ano ang maalagad ko sa imo? Senyor, nakahibalo ka man nga ato sa ospital si Mideng. Kagmalala nang iya kahimtangan. Gani, mapaidalom siya sa malawig nga pagbulong. Kagmapabilin siya sa madugay dito sa ospital. Kamahal sang bayad sa doktor sa ospital. Labaw sa tanan, kamahal sa mga bulong nga ginresita sa iya. Wala kami sang makuhaan sang dako nga kantidad nga magamit sa pagpabulong sa iya.
Mm-hmm. Kaya ginanglan mo ang bulig ko? Oo, senyor. Naghipos siya sa hinali. O Diyos ko, ginakulbaan ako. Sige. Buligan ko ikaw para mapabulong ang asawa mo, Berting. Senyor? Kung gusto mo, ipadala natin siya sa syudad. Sa diin, pulos maayo ng mga doktor ang matipan sa iya. Kaya wala ka saan dapat na kabalakaan sa galastuhon. Ako ang masabat sang tanan ninyo ng mga kinanglanon. Tub-tub na mag-ayo ang asawa mo. Madamugid nga salamat, senyor. Huhulog ka sang langit sa amon. Madamugid nga salamat. Pero, nakaibalo ka naman. Nga ang tanan nga utang, dapat gid nga bayaran. Hindi bala? Oh, nakaibalo ako sina, senyor. Gani, nagapangako ako nga tumbasan ko sa pagtrabaho ang tanan mo nga nagasto sa akon. Berting, hindi kabudlay ang gusto ko nga ibayad mo. Kung na mo, anong gusto mo nga kabayaran, senyor? Ang imo anak, si Lorin, siya ang gusto ko nga kabayaran. Senyor? Oo. Nabatian mo ako? Si Lorin ang gusto ko, Bertie. Hindi ko mahimo nga ipangbayad sa utang ang akon bugtong anak, senyor. Pues, pabayi na lang nga mapatay ang asawa mo. Senyor? Senyor, pwede ba lang magpangayo ka na lang sang iban? Hindi na magbago ang desisyon ko. Kung hindi mo pagbatunon ang bulig ko, tungod sa ginapangayo ko nga kabayaran, magahalin ka na. Ginausikan mo lang ang oras ko. Pero, senyor... Hosta! Hosta! Ay, senyor! Malakad na si Berting. Idulong na siya sa portahan. Ah, oo, senyor! Sa hindi ako makapati sa nabatian ko kay Senyor Artemio. Sa diin ako makadto subong. Sino pang taong palapitan ko? Karon nga hindi na magbulig sa akon si Senyor Artemio. Ang maayo pa. Madiritson lang anay ako sa ospital. Mangusisa ako sang kahimtangan ni Miding. Lorin, may kaluwig ang mahal nga Diyos. May kaluigid. Ano na tabo? Lorin, nga nagahibi ka. Tay, nagsuka naman sang dugo si nanay. Kagsuno sa doktor. Kinaanglan ako nun niya nga madala sa ospital sa syudad. Tungod kulang ang kagamitan ni Ladri. Ginexrehan na siya. Kagindi ba yung resulta, tay? Oh, Diyos ko. Sa diin ba kita makuha sang kwarta? Para nga madala sa ospital ang iloy mo. Sa diin! Choy, base kung may mapalapitan ka man nga makabulig kay Jamie Ding, kung tani palapitan na naton, samtang may panahon pa.
Si Señor Artemio. Oh my... Tay! Tay! Sadayin ka makadto! Oh my... Ato na siya. Kadasig siya maglakat. Kano ba naka ako sa iya, Mario? Lauren, may salig ako itatay mo. Nakibalo ako na mahimo sa sampagi para nga mapabulong si nanay mo sa syudad. Apang, base ko na nung buhato niyo. Hindi ka lang magpaminsa sa malayo na, ha? Kedugedugay, ari na siya. Ari si Choy Berting. Bahala na. Balikan ko si Señor Artemio. Handa ko nga isakripisyo ang buwas damlag ni Lauren. Mabuhi lang ang asawa ko. Sugot na ako sa kabayaran nga gusto ni Señor Artemio. Isa lang kabagay ang gusto ko nga ipangako niya. Siguruhon lang niya nga mangin maayo ang kabuhi ni Lauren sa iyaluyo. Nalipay ako sa naging desisyon mo, Berting. Abang may ipangabay lang ako sa imo, Señor. Ipangabay? Ano ina? Ihambal? Ipangako mo nga mangin maayong kahimtangan ni Lauren sa luyo mo. Berting, ang matuod, maayo ang akong plano para kay Lauren. Wala malikom sa inyo tanan, nga wala ko sa pamilya. Isa ako kasultero nga laon. Apang isa ka manggaranon. Gani na pinsaran ko nga kinanglan ko ang isa ka huben kag matahom nga asawa nga mag-aatipan sa akon subong nga tigulang nako. Kag mapalaron si Lauren nga siya ang napilian ko. Anong bot mo, silingon, Señor? Ipakasal ko siya, Berting. Ipakasal mong akong anak, Señor? Oo. Gani hindi ka dapat nga magkasubo, hindi bala? Kay maluwas mo na ang kabuhi sa asawa mo. Mangin maayo pa ang kabuhi sa anak mo. Mangin isa na siya sa ginatangla nga kabahin sa pamilya sa mga Solomon. Señor? Ganda, sige na. Nagalakat ang oras. Kinanglan nga mahingagaw dala sa ospital sa syudad ang asawa mo. Oo, Señor. Pero itampad ko initanan kay Lauren. Nagasunod kami sa ambulansya nga ginasakyan ni Miting. Kagsiluhay, wala akong tatanghiya pag-ibig. Nakaibalo ako nga ginasakitan siya sa nang indesisyon ko. Apang wala siya sa mahimo. Wala ako sa mahimo. Kundi ang hibian ng kapalaran nga ginpili ni Tatay para sa akon. Kaya kayo pala ako.
Bisan nga wala pa nagayos si nanay. Apang ginapanagihahan na ako ni Senyor Artemio. Nanay. Masakit para ini sa akon. Apang palangga kung hindi ka unay. Gani handa ko nga magsakripisyo. Sakripisyo kong lawas ko. Kag amo man ng kasing-kasing ko, nay. Na kami sa ospital sa syudad. Kaginaasikaso na si Miding. Kag ako naman, ginpadala ni Senyor Artemio para nga mag-asikaso sa mga kinahanglan nila samtang ari sila diri sa syudad. Anay ka, napiyaran ko nga wala nagahambalanay ang mag-amay. Ay, kag nahangpan ko man ang ginabatsyag ni Lorin. Apang nahangpan ko man nga mabudlay para sa isa kaamay ang ginhimo nga desisyon ni Berting para sa kaayuhan sang asawa niya. Was lang akon iloy sa kahimtangan niya. Base sa una nga pag-usis sa pasyente, malubhan ang balakian niya nga TB. Kag mahuyang naman ang yatuo nga baga. Sa subong, hindi ko pa mahambal sa imo kung makaluwas o kung makalampuwas ang pasyente sa krisis nga ginaangkon niya subong. Ibutang namon siya sa isa ka maid-id nga obserbasyon. Kung batunon sang lawas niya mga bulong nga ginhatag namon, well and good. Mahimo man kami sang series of tests sa iya. Let's just hope nga hindi bangin cancer sa baga ang balatian sa pasyente. Oh, Diyos ko. Makaluluoy man si nanay. Doktor, lihog, buhatan ninyo ang tanan ninyo nga mabuhat para lang nga mag-ayong asawa ko. Nagapangabay ako. Hindi ninyo siya pagpabayi. Buhato namon ang tanan namon nga masarangan apang wala ako sang mapangako sa inyo. Diyos ko, luwas naman ang asawa ko. Wala ko gin pangako bilang kabayaran kay Senyor Artemio Silurin. Kung makadto lang sa wala. Pananglit nga may malain nga matabo kay Miding. Makaluluoy man ang asawa ko, Diyos ko. Labaw sa tanan, ginakonsensya ako sa nabuhat kong asala kay Lorin.
Nagsiling gali si Senyor Artemio nga mientras ari diri sa ospital sa siyudad si Miding, dito lang anay kamo magdayon sa balay niya diri sa siyudad. Palihog na lang siling kay Senyor Artemio, ha? Nga madamo gid nga salamat sa bulig nga ginhatag niya. Ate, sige ah. Makaabot ina sa iya. Ah, Dailorin, ang tanan ninyo nga kinahanglan, ihatag sa salaligan ni Senyor dito sa iya balay. Siya man ang bahala sa mga kinahanglano ni nanay mo diri sa ospital. Kag-updan man niya kamo, bisan diin kamo makadto. Si tatay na lang ang hambalabahin dira nang. Wala ako sang iban nga intensyon. Kundi ang makita nga mag-ayos si nanay. Kagun ihambal mo sa iya ang pagpasalamat ni tatay. Hambala siya nga ako wala. Oh, Loren? Mga abihan, sundan niyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Loren nga yagin pasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan sa tanan nga oras sa direksyon ni Marnie Mungkal.